silencio ang gabi. Ang oras temprano, iusang pagtitiso, dalaga soltero, inakong kansyon, kung hindi ninyo gusto, sawaya lang sinyo tagbalay. Silabing bahayo, salamat, salamat, kay wala sinagsaway. Malipayon ay ang sinyong tabalay, tamtuman kung tani. Bisan hindi lang bugay, kung maharana, matahong mga linay. Daw walang inmagno, ang ginpukaw na mo, mahamo kayhan, ilang katulugon, gabay nga sa diwa. Sila ang pagkakuhon na may tao diri sa ilang idalong. Ako kinin umin na masinan iyaho, natlawo sa gugma, pagdumating na huron, pusit nyo tagbalay. Nga labing dungkanon, damdaman kong sarang, pag-inyong pasakaon. Damdaman kong sarang, pag-inyong pasakaon. Okay no? Muna bilang pambukas naton ng bahanon diri sa aton channel na Piro Haranista. Yari no, kay gina pangabaygid na sa kadama no. Nagugay naman ni aton ini nga na pangabanon pero na ginabay yari. Bahanon nga nagartikulo Bertod sang kwarta. Ano pala ang liko na Bertod sang kwarta?
kalit sing kaayawan sa mga hulupatong gamot sa kalainan. Apang nakadulot sa mga kaayuhan. Pangod kay kwartasin ang kinahanglan sa ating matag adlaw nga mga pangkinawi sa sining kalibutan. Masunghay ang kabuhi kung madamo sing kwarta kay makapaggusto-gusto kung ano man ang luyagta. Apang madamo man sa magpalamilya na walang kahit-uhog, wala nagkahit-uhog, pangod lang din sa kwarta. Ang matutong na kalipay yara sa tagpusoon. Kapag higugma kay Kristo nga manunupos naton, bisan damo kasing kwarta kung nagkaisahanon. Hindi gid mahimunan, hindi gid mahimunan ang atong balatyagon. Lain ang mabatyagon natong nakalipay. Kunang natong pamilya nagahinang panay. Apang kumpirot sang kwarta ang magpanalaykay. Bisan ang magkulutog, bisan ang magkulutog, magahilayo-ay. Masulhay ang kabuhi kung madamo sing kwarta kay makapagusto-gusto kung ano man ang luyagta. Apang madamo man sa magpalamilya na walang kahit-uhog, wala nagahilituhog, pangod lamang sa kwarta. Ang matutong na kalipay yara sa tagpusoon. Kapag higugma kay Kristo nga manunupos naton, bisan damo kasing kwarta kung nagkaisahanon. Hindi gid mahimunan, hindi gid mahimunan ang atong balatyagon. Lain ang mabatyagon naton nakalipay. Kunang atong
Okay na, amoy na no, dulot na itong ulas inyo, ining ang bahanon na nagtigulo Berto sang kwarta, no? Yari, no? Ang ikaduha na itong nadulot sa inyo, kay masamay kapilakasan o pangabay sa atong mga kultura, no? Sining ang bahanon nga nagatigulo diin ang justisya, no? Para gid sa inyo tanan.
ang gamit ang mga mangkarano. Ingon pa ay hanggang kalusong makakaon. Nakulay ang gamit ang mga mangkarano. Ingon pa ay hanggang kalusong makakaon. Okay, no? Uwi na, no? Inagaling ang mga bano, no? Upod sa sina, no? Ginadulot din nato, no? Sa aton nga mga kuandre, no? Sa aton nga mga pinalangga, mga viewer, kag mga subscriber, no? Nga naga-support gid sa aton, diri sa aton channel, pero Karanista, no? Sa kanday, katulad kanday, Ma'am Mary Cabar nga yara sa Florida, kag subungan sa kay Ma'am Emilian Pedregosa nga yara sa New York, no? Kag sa kay Ma'am Mapi Pedregosa ang daya, no? Kag labi na gid sa kay Abiang Bubutan, no? Mayong udto lang grasya niyo sa iyo, no? Kag subungan sa kay Ma'am Health Chances, no? Malibayon na pagalantaw permi, no? Kagakabay pa, no? Nga panglawigol na kita sang mahal na ton nga makako, no? Kaya labi na gid, no, sa kay Ma'am Jima Moniba, no, nga isa ka pangulo sa Old But Gold Friends, no, nila nga grupo dira sa Singapore, no. Mayong utulang dira sa inyo tantan sa mga Moniba pamilya sa Barangay Kalayo, no, mayong utulang dira sa inyo tantan. Kaya labi na gid sa kay Toto Edward Rivera mayara sa Canada, to mayong utulang sa inyo. Sabay pa nga kaluya panglawigon lang kita sa sini nga kalibutan. Ubayan na kita permi sa aton magkagagahong, no? Kaya subong magali sa kay Ma'am, no? Cindy Bailosis, no? Kaya man sa New York, no? Sa mga pamilya ni Ma'am Cindy Bailosis sa mga Barutak Nuevo sa Kuwait, no? Ayong utuloy niyo na sa mga sa mga Bailosis pamilya, no? Kag subungan gali sa tanan-tanan ng mga taga Barangay Sambag Saraga. Malipayon lang paglantaw dira sa inyo. Lapit sa mga Pasgala family, no? Kag sa mga Sulugas Tuwa family, sa Kahong family, no? Kag subungan, no? Sa labi na gid, no, dira sa Limiri, no, sa atong banwang tinubuan, no. Susubong diri na kita sa Niway, pero ang sa pagkamatuon niya ang atong iyang Limiri sa gihapon ang atong ginapalangga nga banwa, no, na atong tinubuan, no. Labi na gid, no, si Mayor Oscar Villegas, no, na naghatag sa aton sa gift sa sining atong binatukar nga gitara, no, kag si Vice Mayor Arban, no. Mayong utulang dira sa inyo tanan sa mga kapamilya natong Gonzales family, mga Pitzilier family, no, sa mga Paisano family, no, Amanggas family, no, Kabakas family, no, dira, no, sa Barangay Puntok Limiri. Mayong utulang dira sa inyo tanan. Sa mga Espinas family pagali, no, kag Kalubya family. Mayong utulang dira sa inyo tanan. Yari naman anay pila ang mga shout out, no? Gikan sa aton nga mga kauturan, paway-way ana inyo alagad, no? Shout out sa 61 nga nagalantaw sa buong lihog share sa naton live para damo pagita nga nagalantaw de. Shout out sa kay Jordan Chavez. Sanglit kayara sa inyo, no? Nga paglantaw ang kabuhi sa sining atong palatuntunan, no? Bilang pag-support sa mga Ilonggo nga mga ambano, no? Wala ra ta sa ibang tinutuyo diri, no? Nga para man makilala ang aton nga mga lingwahe, no? Amo lang na ang tinutuyo sang inyo alagad, no? Kabay pa, no? Nga contribute kita sa aton mga kasibaryo kag sa mga kasibarwa o kapanaton, na sa mga Ilonggo, mga utod nato.
Shout ang hambal ni Jordan Chavez request ako ng Himalos. Kag shout out sa kay Aldrin Almendral mayong hapon. Shout out sa kay nang Mylene Prologo hambal na mayong aga idol pa request mutya sang kasakit. Kag shout out man sa kay RC28 watching from Barotac Viejo. Shout out lang. Kagamon sa kay Regina Baldorado, happy watching. Happy watching lang sa inyo, no? Ako ang namunit pag dili tay salamat gid request sabi nila tay sa tupad ko. Salamat gid nambal ni Jordan Chavez. Oh, karon. Bilang pag-tiktat lang. Shout out sa kay Regina Baldorado hambal na wala gid galubad tatay pirot ba watching from Laguna. May kapugis na kita. Kag shout out sa kay Raul Beroya. Kag sa kay nung Nistor Plaza, happy watching. Happy watching sa kay Carla. Hambala that sound very nice na. Galantaw subong si Carla sa may America. Pariho pag i-share sa iba, no? Niling atong paano? Naton ang amon aning atong palatuntunan, no? Bilang pag-support sa mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Para no hindi makita maulihis na kung sa bagay damo naman mga Ilonggo mo yara sa gwa, no? Palihog lang sa mga hindi na mahimo gaway kamo sing mga kilala da, no? Palihog lang ikwan naton amo ini ang amon nga mga kanta dito sa karon kung naintindihan nyo kung hindi ka mo kaintindi pumangkot lang mo sa ako so ina ako mga Ilonggo kamo wala, no? Para nga magraptaman ining aton nga lingwahe. Okay, no? Diyari kay ginapagabay gid ining ambahanon nga nagatigulo Himalos, no? Idiretso ko lang ni upod sang mutya sang kasakit kag akong namunit, no? Diyari para gid sa inyo. May palala isdaan kag may hulog may
tunay na ngalan. Hindi sa angka sa mga hangkilan. Matahong nga isla kag ginadubukan sa mga pumuluyo nanging kadungganan. Bukid mo kapay mayo amo ang naghamil ay sangkot sa kabuhin may kasakit may kalipay. Dunod ko'y isang hangin sa kahapunan, nagsilpi sa kapagros sa mga gimaras ko. Manggahan festival bantog na kaayo, kag ginatugukan sa madamo nga tago. Ang pagpaindis-indis sa mga produkto ginahiwan lamang sa bulan sa Mayo. Founder sa pagkantang si Kiling si Tusana, nagapamalandong kada simana sakta. Dinalakas sa malang bukid sa mga sumilimba, bilang hugot na tumuluo sa mahal na diwa. Maras probinsya kong tinubuan, ipili ang higi ang mga katauhan. Ang ibo maragtas, hindi maligtan sa mga pumuluyo. Nanginhang dumanan, tugalon sa buhay ugaling tigon. Malulungig kaganising tagitusugon. Ang akong pagamit magugay hingatiyon sa isang kapisyon. Nagulat ilayo, diin ang magtangkis ng aking panukan. Labas pagkaayos sa pantuman, sa hinali lamang ibugin ka rin kang mutyasan sa akin. Ako na
ang kaluiban mo pinangon ko na lang. Ngay sa kadampo pananglit ng gulang hindi nga istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko malimtan ang mga tinion na mo nagpilas. Sa pagdipuso bagay sinimsulat gisip ko. Kisiun sumukol upod sa litrato. Agad malimtan ko ang kaluiban mo pinangon ko na lang. Ngay sa kadampo pananglit ng gulang
Kumabos na kaniyat kong pahatan ko. Buwag na kalagpo, buwag na kalagpo, huwag magkapanag ito. Buwag na kalagpo, buwag na kalagpo, kag nagapanag itlog. Okay no, yara na, no? Nadulong na naton sa inyo ang inyong ginapangabay, no? Dire sa aton channel, pero taranista, no? Ay, ari pa dili, no? Kaya may dulo para ko sa inyo, no? Kay madamo o nagasiling, no? Na si Pirot, patay na, no? Nabantugan lang na patay na ang inyo lagad, no? Yari kita subong, no? Buhi, gito. Kag kita ang original, no? Ang ginatawag na Pirot, no? Kaya ang mga record ko nga ginahimo sang ibang content, no, sa ilang mga vlog, no. Ang mga basta record ko gani ang kuan nga sang una nga mga record nato, katapusan ko naman kuno magkita di ang mag-kuan mahimo kita nga copyright, no. Ato na pro copyright pa kita, no. Amo na nga wala ako subong nagagamit sa akon nga mga record, no, nga i-vlog naton diri sa aton nga kuan bilang mo naton content sa pagkamatudtod, no, kita sila ano sa 1978 pa nato nga mga recording sa mga 1994 hasta sa 2010, no, nga mga kanta nato, no, na-record nato nila dito sa Manila, no, sa Platinum Record, no. Ginagamit sa iba katapusan kung kita gani na maggamit sa mga record nga kaugalingon kita nga mga recording, no, nahimo pa kita nga copyright tiya mo nga subong basin tingala ka mo mga gitara naging lang nga gitara ang ako nga ginagamit, no, diri sa aton nga kalingawan, no, bilang pagtikong sa mga Ilonggo, no? Sa pagkamatuod may mga record ako mga Cebuano, may mga record ako, no, nga Tagalog, no. Sa pagkamatuod na duha na kalumpring album sa unang na-record ko sa Manila, no, sa Tagalog nga version, pag isa kalumpring album, no, nga kuan nga Cebuano. Nabalaan nyo naman ako nung magsiling nga lumpring album, no, 12 nakakanta, no, piyak plaka pa sa una, no, plaganita katako, no. Pero sa subong, siyempre nag-usar lang si mga CD, no. Pag usar ng CD, parang una-una gitong mga tape sa una, no, mga cassette, no. Subong, data naman subong USB, no. Kung kita kani mabutar sa USB sa atong mga record nga pa, no, atong mga record sa una, nahimo pa kita, no, ng copyright, no. Nga kita ang original, no? Ambot, paano na ni Google pa doon? Kapay pa, no? Ma-aksyonan ni Google, no? Ang nagkakanta ka-original nga Pirot, amo ini, ang nag-vlog sa subong, no? Diri sa atong channel, Pirot Haranista. Okay, madamo ito salamat, no? Kabay pa nga ma-intindihan sa atong mga nagalangtaw, no? Shout out sa kay Ruben Pabio na habala. Hello time ayong odto. Isa man ako ka nagapamati sa imo harana kag nagasuporta ako gali taga Bunggaong Belia Alicia Sambuanga Cebu guys. Oh, madamo gid salamat sa inyo. Sa mga Kamindanawan no. Sa balaan nyo sa mga sanguna no 1986 o 87 no. Nalagulag natong dira no. Ang South Cotabato hasta sa North Cotabato no. Sa dito banda nga mga anyo no. Pagtapos sa mga 1998 wala na ako ba nag-untat ako sa pagkanta no. Bisan sa radyo no? Naguntat ako nagbalik na ako sa pagtuan sa radyo 1992 no. Mga napulo ka tuig nga pahuway aton no sa radyo no. Wala na kita kanta ulihi lang naman hasta na subong 1992 nag-umpisa kita hasta na subong no. Galing natin naglain-lain ng radyo man ang atong nagkantuan. Kaya nga radyo yang siyempre nga halinan kita ton sa pagkamatuod
ang ginalinan ginaton nga nga panamoy ng bumbo, no? Bumbo radio, no? Nasang una DYFM pa ang manage pa sa una ang tatay, no? Si the late, no? Marcelino Floriti, no? Kag dito i-absent na matuod na patay na to siya, no? Pero wala ako si konsepto sa iya nga kinaiya, no? Kay dapat yagang bugid nga ginapalangga niya kato. Kita, no, nga bilang isa ka talent niya sa iya nga radyo, no? Sa 1956 hasta 1958, top na mag 1982 nga nagami na nasawahay kami ni Mrs. no? Kung ito pag-untat ko. Balik naman ta sa subok. Pila naman gawa kang kabay pa, no? Mapanala sa iba, no? Kuan sila sa pag-support sa mga Ilonggo, mga Ambano, no? Wala man kay kita kuan gid subong sa mga Tagalog na o mga Cebuano, kundi ang ginaduso gid lang naton nga sanyog man ang aton mga lengguwahe. Okay, yari naman nanay, pila naman ka mga comment diri sa aton nga mga viewer, no? Dala ko to. Siya ang request ako no kang sinong dapat basolon. Okay. Shoutout sa kay Queenie San Prizaldo. Kayo lihing tubo, ikaw bahala kung ano nga title lang gusto mo ikanta. Shoutout sa kay Marcelo Kay. Shoutout po kami dito sa Toy, Batangas. Salamat po. Okay shoutout lang sa inyo. Happy watching. Happy watching lang sa inyo na tanan, no? Kag shoutout sa kay Jordan Chavez. Nakaano na sa akin na. Siya rin nag-request yung ginasang shoutout sa kay Renante Piano. Good morning tatay, pero paborito ng tatay ko ang kanta na ito gamay pa ako watching from Pasig City. Happy watching sa mga taga Pasig. Happy watching lang sa inyo na tanan. Kag shoutout man sa kay Rodi Flagne o mag-pronounce? Plain? Plant? Mga nag-vlog, no? Hindi ko Ako sa pagkain, wala ko magkakabot sa inyo nga kung tatot ka mo, no? Sige, halang ang inyo, pa'y bulig ang ako lang inapangayo man, buligin nyo man kita nga magkasanyong panining aton nga channel, no? Yara man sa inyo, at least makabulig man sa ako ng man sa inyo ang aton nga mga content, no? Nga ginahimo nyo nga content ang aton nga kung makabulig man sa inyo. Lain man ang inyo yung nga gina-vlog, lain man yung sa ako, no? Palihog lang, no? Sa inyong mga supporter na nga ibuksan naman ang atong channel, no? Para malipay man si Google sa aton. Shoutout sa kay Yer Ginap, mayong ugto mabugnaw ang talon tayo. Salamat from Negros Occidental. Kagambal ni Renante Piano, request sa kang mapintas nga damgo. Okay. Kag si RC28 request kang kampo ni radyo. Apat ko minute na lang natong lawan. Sige lang, ipakasunod lang ni. Yari no, una-una gid nga gid pangabay. Sino ang dapat masulod? Tugto ang mga dakitan nato ng talon, mapintas nga damgo, kag kampo ni radyo. Apang kung mabulo sa mata
sobrang kahit titindi mga tarong. Yana lang sapat, yana lang sapat sa kahulugan mo. Di magmabaso lang ang ikanan sa pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalang ka na pagkit sa buhay. Nasang kasing nasang kasing ginatulang buyan. Sisig mo kita lang ang dapat pasilong. Huwag ng mga hanap ng kalinapasun. Ang sobrang kahit titindi mga tarong. Yana sapat, yana lang sapat sa kahulugan mo. Ikaw lamang sa mga pagsulay. Kung ang mga hanap basta't isa laigay. Matunaw nga pulong lang ang mag-aubay. Gagdang pagpa ang usap iloy ka kamay. Matunaw nga pulong lang ang mag-aubay. Gagdang pagpa ang usap iloy ka amay.
sa napuntas na ganito sa hapunan ikaw sa mabugang katulog medyo arong iraw kumpas mo kabayho ako nagpanakaw wala kong maapin sa hapong pagkakaw sa hapong pagkakaw dayon ko pa di pa lingaw-lingaw dalawang kalisod kong mga salamin o mahal ko ngayon swerte ko na pala malakot na ay swerte sa palat mapalipat ako pinalangga ako ang iyong pagbiyak ay nagpalangiso ako nga ang puso ako nga ang puso tutok ka matahin tutok ka matahin sa lipat na ay ikaw lamang ang ginahit ko na sa puso ko ang pilit ko lamang ang aking lulugnan ikaw natuahon ikaw natuahon kaya di ko lulugnan pilipat kalimpi sa luha kong iyakan na mabuhi ako naman muna ang bumamalaan na wala'y katapusan hanggang sa pagpulilado may kumiti anong nagdinaarado hinati pumalapit isang litaw mga hasmat sulat sa kamotya Binitasan apa sinulat sang kumpul binasa sang bulan na mati ang bukol testigo sang kumpul sa pagkamatuon na aking ang lukol ay dili katindog kinuha ang gitara hanggang kinalipan kinuskus ang tingkaw tarso ng bagay tumapuro ang sungit kinantahan mulay nagkagipian amo ang nagsabay kung nadumduman pugtong ko ugangan daw malungkot ang akong dughan tungod sa pagpilitensya sa bayaw ko nga pirot dughan ko ka pumurya ko dughan
sungit, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang tusod, asawa ko nga hapungon, nganhon kay swerte na ko. Gindambuta sa litsihan, yarap ko sa salpuhan, bintigay sa tesyuhan, bumata sa raynahan, kung akong madumduman, pupupupuk na ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpilitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko nga pumulya ko. Dugangan pamandali, sang piras ko nga sungit, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puso, asawa ko nga hapon, anong kay swerte na ko. Okay na, amo na no, pangabayagin ninyo ang mga bano, yara na, wala na utang na, kaya tuma na nato ang inyong mga request, no? Antes sa makita na pagpanayon, yari naman na yung pilang mga shoutout ikan sa aton ng mga kauturan. Pwede ba kung isa pa ambal ni Yerginap kang ano dyan? Anugon? Ang anugon, Cebuano na siya, no? Pwede anugon. Shoutout sa kay Uncle One Vlog Official. Happy watching. Galantaw sa subong sa may Japan. Ay, no? Kabay pa, no? Nag-vlog naman sa akong mga panaw, mga record. Muli-buligi matanda ang mag-arakta sa Japan. Madami nga salamat kay Pirot kay gina-shoutout ko. Gali ang mga autod ko dira sa Manila kag dira sa Barotac nga apelyido Pabiona. Mga Pabiona family dyan. Shoutout sa kay Sian Michael kag sa kay Jomar Guaro. Happy watching. Okay na. Okay, no? Yari, no? Bilang pangatapusan na itong dulot, no? Sining ang bahanon nga ginapangabay anugon kuno pro ang title ni sa aton Ilonggo, Kanugo. Okay lang? Instead sa Cebuano, Ilonggo ang idulot na to. Kung
Lumipugang ulo lagi panutong nanatiya sa kanto. Lawas ko nagbihinga, malakad ka tayo sa pinakapulan. Inilisang sulat ang hapon tuluhan. Kung nagpumakmatakon ka matamdama sa untuanay, kakiskwisihan. Tingin mo na panay ang puso lang ako. Ulit-ulit kaya kung natulog. Basahon mo panay kagdiskis-kisi kung walay kabiling ka. Babayeng puti ko, malakad ka tayo sa pinakapulan. Inilisang sulat ang hapon tuluhan. Kung nagpumakmatakon ka matamdama sa untuhanay, kakiskwisihan. Tingin mo na panay ang puso lang ako. Ulit-ulit kaya kung natulog. Basahon ko panay kagdiskis-kisi kung walay kabiling ka. Babayeng puti ko, maayo ka imo kay may nakantigan. Sa adlaw ka ipirin sa kalipan. Pero ako na walay kalipay sa adlaw paggabi. Pirmi ka pang hay-hay, uyupon sa hangin nga hurupo. Kapukan-pukan na ang pagmoy mo. Pasalamatan mo ang pagsikway mo kay wala sala. Ini nga dughan ko. Okay, no? Yan na, no? Nadulong na itong sinyo. Kundi nga bilang pagtakop. Diyos kapulakan, kabulatan, sining hardin. Kami ang malakad, kamo'y dayang pabili. Walay ipakanay, walay kudin-kudin. Sa ibang nga adlaw, lisensyang pangatay kay Senyor pagbalay. Sa imo talaga mangilala kami hanay.
man mabuhat, dili man mapudlay bala. Kamusta lamang na hindi madugay. Idawat na inday ang kamot mo nga tuon. Wala ang pagsugit sa ngalan mo kagapilhido. Inikilala ho namin kung ang intunay nasa tagalibiri sa karong tabahan iway. Yara na ang bulan nagapanalungdong. Ang iya kaupod masiga nga bituon. Ang magkaiwag sang amon dalanong tugtog nga madangat ang tagsa ka-destinasyon. Ang magkaiwag sang amon dalanong tugtog nga madangat ang tagsa ka-destinasyon. Okay no? Okay, wala na kita sa time, no? Yara na, no? At least, natapos na ito. Tugtog naman sa masunod na Domingo, diri sa itong channel, Pirot, Haranista, no? Hindi na pagkalimutan, no? Kabay pa, no? Ang atong mga amigo, no? Magbulig man sa aton, no? Sa para sa pag-ibual sa sining aton channel, no? Sa Subo, nagadaw, monetize na magiging sila matuod, so galing yung tayo ng pirmiyang views, no? Yara sa inyo, no? Yara sa inyo kabuhi sa sining aton na, no? Sa pagkumatuod, nagkuhan ng kita, nagdahon-dahon na kita sa nagkaangko na kita sa mga sinintimos, pagi kay Google, no? Namin bagin kung madugal-dugalan, no? Paagi sa inyo ng paglantaw, no? Kapay pa, no? Yun yung suportahan ang pag-kuha natin sa mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Ang pagtipuong natin sa mga ambahanon ng Ilonggo, suportahan yun sa mga Ilonggo. Okay, maraming salamat. Kagmayong utulan sa inyo tara-tara.